Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Hulyo 25 tuig 2022. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. One time nga 1,000 pesos nga fuel subsidy sa mga tricycle drivers sa Bacolod ginaduso sa konseho. Progresibong grupo nagprotesta kadungan sang sona ni Presidente Marcos. Sa balita national, Presidente Marcos nagpasiguro nga wala na sang COVID lockdowns kag magatukod sang Vaccine Institute. President Marcos ginmando nga tutukan ang pagpasangkad sa mga programa sang DSWD. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Barangay Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Puwerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability. Nasa aksyon! Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginaduso ni Bako. And the winner for Hatag sang one time nga 1,000 pesos nga fuel subsidy sa mga tricycle drivers nga may existing nga prangkisa sa syudad sa Bacolod. Ini ang base sa proposed ordinance ni Ang nga damlag lang ginaprobahan sa first reading sang konseho. Ginpahag ni Ang atoy sining nga mabuligan ng mga tricycle drivers nga lubos nga naapektuhan sa pagsaka sa presyo sang gatong. Ginakonsiderar man na sang konsehal ang suhestyon ni Vice Mayor Alcida Familiarana nga ilakip ang mga PUJ drivers pero ini ang magadepende sa available nga pondo sang syudad. Nasaan sa proposed ordinance sa paghatag sang fuel voucher paagi man sa fleet card o kon prepaid card o kon certificate nga may 1,000 pesos. Gintugyan na ng Bacolod Permits and Licensing Office nga magsumeter sang opisyal nga listahan sa City Administrator's Office sang mga tricycle nga may valid franchise na gini-issue sang LGU sa Bacolod nga kwalipikado nga makabaton sang ayuda. Para maghatag assistance sa mga auto tricycle drivers who are affected by the increase in the fuel prices, kag wala man, sila gid ang pinaka-affected, subong kag sila man ang pinaka-marginalized. Nabatian na si Bacolod Councilor Emma Ang. May 5 na ka mga e-bike nga ginimpound ang Bacolod Traffic Authority Office sa Conbitaw halin nga ginumpisahan ang pagdumili sa mga ini sa National Road kag main thoroughfare sa syudad sa Bacolod. Suno kay Rodolfo Song ang admin head sa Bitaw, 2 ka e-bike ang na-impound nagligad nga Biyernes kag 3 ang nadakpan subong nga adlaw. Pila sa mga nadakpan ang nagabiyahe sa Dalan Luzuriaga sa downtown area kag Dalan Lacson. Suno kay Song, may 2 na ka e-bike ang ginrelease matapos nagbayad sang penalidad nga 100 pesos. Dugang pa ni Song, nagahatag man sila sang konsiderasyon kag tsansa sa mga e-bike driver nga nagapasiguro sa ila nga hindi naliwat magbiyahe sa ginadilian nga lugar.
Sa iban nga balita lokal, ginpahag ni Berlita Ante kadamay chairperson ang katuyuan sa protesta sang progresibo nga mga grupo kadungan man sang nahaunang State of the Nation address o konsona mapahayag kag babatian ang tingog problema, sakripisyo kag kabudlayan nga ginatubang sang mga pumuluyo. Suno kay Ante kinahanglan nga matalupangdan sang administrasyon ang wala trabaho, mataas nga presyo sang balaklon, mataas nga presyo sang sandigan nga serbisyo labi na gid ang tubig kag kuryente, kulang ang medical services sa mga barangays, hindi nagakadapat nga pag-demolish sang mga panimalay kung wala kasugdan sa relocation, hawad-on kag inflation. Palayag ni Anting ginapaabot nila nga i-address man sang Marcos administration ang kinahanglanon kag problema sang mga pigado nga taga-syudad nga makangkon kag makatigayon nga makaubra sang disente. Napilian bilang presidente sang Vice Mayor's League of the Philippines, Negros Occidental Chapter si Pulupandan Vice Mayor Anthony Gerard Suatenco sa ginpatigan nga eleksyon subong adlaw sa Ricardo Hall sang L. Fisher Hotel sa siyudad sang Bacolod. Sa records ng Department of Interior and Local Government sa Negros Occidental, 27 sa 32 ka mga bisi-alkalde ang nagtambong kag nagboto. Wala man sa kasumpong ang tanan nga mga kandidato kag nagdaog paagi sa unanimous decision. Na ilihar bilang Vice Presidente si Thomas Maynard Ledesma sang Silay, Secretary General si Jose Nicolas sa Halanduni III sang Talisay, ang Treasurer amo si Nehemiah de la Cruz sang Salvador Benedicto, ang Auditor amo si Jeffrey Incoy sang Hinubaan, kag Public Relations Officer si Adrian Villaflor sang Moises Padilla. May ginpili man nga Board of Directors sa kada distrito. Ang pagpasumpa sang bago nga mga opisyal ang ginpatigayon ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Suno kay Suatenco, plano niya nga mapaayo pa ang relasyon sang VMLP Negros Occidental Chapter sa national kag international agency subong man mga organisasyon agud nga maangkon ang efficient kag effective nga local legislation kag makadihon sa mga kasuguan kag ordinansa nga makabenepisyo sa mga local government units sang probinsya. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa Baydisay sa Action Radio Philippines Standard Time na DTX 500 capsule mga ka-aksyon sa mga nagaproblema dira bangod sa mataas nga blood sugar level. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag national. Nagpasiguro si President Ferdinand Marcos Jr. nga wala na sang COVID-19 lockdown sa Pilipinas. Sa pinakaunang zona subong hapon, ginpahayag sang presidente nga magatukod manini sang Vaccine Institute kag Center for Disease Control and Prevention. Dugang nga mga hospital, clinics kag regional health units. Suno kay Marcos, padayunan man nga ipatuman sang gobyerno ang alert level system. Nagpromisa man ang presidente sa mga pagbago sa sitwasyon sa mga Pinoy nurses kag transparency sa COVID-19 response sang gobyerno. Malapit isa na kabulan nga nagpangalagad si Marcos bilang presidente pero wala pa ni may designar nga DOH Secretary. Sa karon si Health Undersecretary Rosario Vergere ang nagaserbe nga OIC sang departamento. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga kinahanglan makaayo ang value chain sa tuyo nga masolusyonan ang short-term kag long-term problems sa sektor sang agrikultura. Sa iya una nga State of the Nation address, ginako ni Marcos nga ang pungsod apektado sang two-pronged problem kon food supply ang pagaistoryahan. Suno kay Marcos, sa pila sa mabatyagan sang publiko ang padayon nga pagsaka sa presyo sang pagkaon kag kakulang sa supply sang pagkaon. Dugang pa ni Marcos nga para sa long-term solution, tinguan sini nga mapasaka ang produksyon sa mga produkto sa pang-agrikultura. Kag para mahimo ini, iya paayuhon ang value chain nga nagaumpisa sa mga maunguma pakadto sa bumalakal. Ginaduso man ni Marcos ang Farm to Market Road Master Plan nga magaserbi bilang gabay sa gobyerno sa pagpatibong sang food security kag mabuligan ang rural community. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 37 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Hulyo 25 tuig 2022. Sa luwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Gag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.